Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:34. Mayong hapon, Miyerkules nga adlaw. Sa aton yang mga pinalangga nga mga tagpalamatiin. Kamusta dira ang may pagkapaang naton iya nga mabatsyagan subong nga adlaw? Pet suggest kita sa karon sa bulan man sa Marso tuig 2021. Kamusta dira mga ka-aksyon naton nga from sign on to sign off nakatutok na iya sa Aksyon Radyo Bacolod. I mean sa mga program sa nga Aksyon Radyo Bacolod. Sa subong nga hapon, yari naman si Inday Ann para maghatag sa inyo sang kalingawan. Sa pilaman ka mga ginpreparar ko para gid iya sa inyo. So relax lang kamo dira. Ang ibanti nagapatuyo-tuyo. Makapiyong-piyong kuno gamay kay para dugay-dugay ti makakuha pala gamay nga strength para sa karon naman iya sa hapon nga mga balalikan nga mga ulobrahon. So sige, monitor lang kamo dira samtang kuno nagatutok ang dulunggan sa radyo, transistor radio. Ginatapos-tapos mo na ang mga olobrahon sa iban pa naton nga mga ka-aksyon. Samtang ang iban ti nagapa hunay-hunay. Sige, sa mga ka-aksyon naton, bukas naman ang amon nga text hotline as well as ang amon nga Facebook Live para iya sa inyo nga mga mensahe. Ang amon text hotline 096375708774. Kag syempre, may muman ka mga makapadala sa inyo iya nga mga mensahe diri via Facebook Live. Message ka mo dira pangitaa Aksyon Radyo Bacolod. Kung makita mo na si Aksyon Radyo Bacolod nga page, i-like and follow ina siya and then i-share syempre ang mga content sina dira. Lakip na ang program man nga nakapasunod halin aga, tubtob na ina magabi. Okay? Antes man sa pila naton iya ka mga paga-istoryahan, diri kita danay sa aton man nga lakat sang panahon. Kay man may ara sa nasiplatan nga low pressure area, 895 kilometros na sidlangan nakatundan na sidlangan sa syudad sang Davao. Pero nag-aapekto naman iya ang northeast monsoon sa kabugusan sang northern Luzon. Ang western Visayas, kalakip na dira ang Negros Occidental kag Bacolod City, mga ka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, kag may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod ina sa localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop naman sang hangin, gikan nakatunda na sidlangan ang mabatsyagan sa kabugusan nga isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay, tubtob kasarangan ang pagbalod. Mga alas 5:54 kay na sang nagbutlak si Haring Adlaw. Kag mga alas 5:55 naman iniya ang magatunod. Ang temperatura yara karon nag-range sa 26 to 31 degrees Celsius. Una nga bisan tuod makita naton do gurugalom ang aton nga kalangitan pero ang kapaang ti do ni gid malikawan ara gid Japon, di ba?
Alauna, 39 na kita. Okay, ano ba lang mga dapat naton man nga pagabantayan sa subong iya nga hapon? Ang unahon danay naton ang mga issue bala sa national. Ining may angot bala ho sa mga ka-action naton. Di man ni bitter nga ginatawag. Okay, pahanumdum lang ni sa aton sa PNP. Kay man, iniblang nga angot sa public display of affection. Gina-discourage ina sa karon sa PNP. Kahit syempre, ara pa dyan po nag-exist si COVID-19. That's why nga may gamay man nga pa hanumdum ang aton iya nga otoridad. May isa pagid ako, ang aton man nga another headline, ining may angot bala sa ginaduso sa karon sa kamera, ining 7 days emergency leave. Dumduman ngo nagligad, ginpush man ining hagna kay sa tuyo bala nga ang tagsa iya ka mga empleyado nga maapektuhan mahatagan man sang tsansa, mahatagan kahigayunan nga hindi bala nila gilayon mabayaan ang ilang nga pamilya sa tion nga maapektuhan sila sang kalamidad, mga natural nga kalamidad kangay abi baha, wala man naton nga pangayo ang sunog, mga linog abi, no, hindi na mapaiway. Nagakatabo na tungod mga natural nga kalamidad ina. That's why nga ang kamera duso ini sang hagna sa tuyo nga ti mahatagan sang ligwa ang mga empleyado. Kaya amo ni kun kaisa kuno ang kaluluoy man sa mga empleyado kay nga ti bisan na muna ng ila sitwasyon kinahanglan pa nila iya nga magtrabaho ti. For example, ginanod sa baha ang ila balay, wala sila sang listaran, ti ano na ang sitwasyon karon kinahanglan nila Japon nga magtrabaho or tendency ti nagapilitan sila iya nga mag leave sa trabaho pero ti wala sila sang sweldo. Wala sila sang sweldo nga pagabatunon. Syempre, iban pa naton nga pag-istoryahan man sa subong nga hapon ang aton iya nga FYI portion. Ati kay na-mention ko kainam na gani kapaang, kapaang ang aton nga lawas nagakinahanglan sa nga more fluids sa aton iya nga sa sumong iya nga tinion di ang aton nga paghahambalan. Familiar kamo sang winter melon? Or I think diri sa aton sang gin-search ko siya ang kahalimbawa niya sakon lang niya pero I don't know kung sa iban nga mga lugar within diri sa Negros amo man ang tawag balid. Familiar ka na Action El Rey sang balid nga ginatawag balid, hindi ka familiar? Pero may picture ko actually Action El Rey, nakita mo? Familiar ka? Nan, ginpawangkot ko kabasi bla sala man ang ako nga pag pag lantaw pero pag ko gud siya is balid gid ang pagkakita ko pa lang sa picture. But then amo na sa karon ng aton iya nga FYI, ano ang mahatag nga benepisyo sa winter melon o kun balid diri iya sa aton. Kaya may iba nga daan nga mga lugar within man diri sa Negros nga lain man na ang ilang nga pagtawag pero isa lang gali ka bagay ang inyo ginatumod. Okay. Kaya syempre, aton man bantayan ang sulat nga akon iya pagabasahon. Naging padala man diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang aton iya nga or ang mahatag man nga advice ni Tita We para sa aton nga letter sender. Bantay man sa aton mga ka-action ang aton iya nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:43 na kita. This time, ato nang i-share man sa inyo ang detalye may angot ining sa mga headlines ko kaina sa national. Unahon naton ining may angot bala sa public display of affection. Nga kung sa diin, gina-discourage ina sa karon sang Philippine National Police nga ipakita bala physically, social kag ang romantic relationship sa publiko nga wala pa kinahanglan naton nga magsunod sa health protocols batok sa COVID-19. So kung makit-an ka dira tendency nga wala ka concern sa other man
amo nang ginalantaw sa nga kapulisan. So sunod diri kay PNP spokesman Brigadier General Eldebrando Yusana, hindi dapat magkumpiyansa. Bangod mahimo yara lang sa tupad ang virus, kag mahimo di magatabo bala nga paglat nanay sa pamilya. Wala ka kahibalo, upod ka mo dala sang imo yang nobya or nobyo, ang imong munang imong nga partner naka uyat tugali sa positive yang tawo or positive sa COVID-19 nga persona, though asymptomatic, tapos nagkapyot man sa imo, tapos ikaw naman nagkapyot ka sa mga manghod mo, amo nang pasapasa nga ginatawan. That's why nga ginapanugyan sa PNP na kung mahimo ti ipaiway lamang ang public display of affection. Di na silingga ni hambal ko, hindi ni bitter hindi ni bitter si si PNP. Ginapahanumdum niya lang ni sa aton. Kaya isa pagid nagalaom man siyo sana nga sundon sa publiko ang protocol, bisan iya nga wala ginasaway. Anong ginamin nga wala ginasaway indayan? Balang no need ka na bala imunuhon, no need na sa imo nga ipahanumdom, kundi ara na lang gid sa imo kaugalingon nga magsunod sa health protocol. Kag syempre particular ni nga gintumod sa nga otoridad nga nagakatabo balang kaangay sini nga mga sitwasyon sa mga commercial kag recreational establishments. So dapat manasaliwat kung pwede pa lang ipaiway lang. Danay makamuna Japon. Okay? Ang isa pa naton kagin headlines, ining may angot man sa 7 ka adlaw, 7 days emergency leave para iya sa mga empleyado nga naapektuhan sang mga natural nga mga kalamidad. So ginaduso sa karon ini sa Kamara ang hagna nga tuyo nga magahatag syempre 7 ka adlaw nga leave sa mga empleyado sa pribado man o kung sa pampubliko nga sektor nga naapektuhan sang natural nga mga kalamidad. Sunod diri kay Bulacan Representative Jose Antonio C. Alvarado, ang iyahagna amo ini ang ginaduso niya nga hagna amo ini ang Lingkod Calamity Leave Act nga magahatag sang bulig sa mga empleyado kag konsiderasyon sa ila sitwasyon. Sa idalaman sang hagna, ang kwalipikado nga empleyado mahatagan sang 7 ka adlaw nga special leave sa kada tuig. Kag syempre may batunon siya nga sweldo sa gihapon kay special emergency leave siya gani. Ang 7 ka adlaw nga leave makonsider lang na siya kung ang isa ka lugar ginpaidalom sa state of calamity. Ano bala ang mga ginalantaw sang hagna nga ini nga ginaduso para iya makonsider ang isa ka tawo nga ma-fall for special emergency leave? Na stranded sa mga lugar nga kung sa diin wala gid iya sang transportasyon, kag hindi mapasiguro ang safe iya nga pagbiyahe padulong kag pabalik, na padulong sa trabaho kag pabalik naman sa ila nga puloy-an. Ang isa pa, ang next pagid nga ginalantaw man amo ang kun ang empleyado nagmasakit bangod sa muna natural nga kalamidad. For example, bangod sa pagbaha-baha sa ila nga area, madamo sa ila ang nagmalasakit. May tendency nga malakip siya qualified siya for 7 days nga emergency leave. Ang other pagid, kung may ara sang ginaatipan nga miyembro sang pamilya nga naapektuhan man sang natural nga kalamidad. Kag ang last, amo syempre, kung nagkalaguba da ang ilang nga balay, ti alangan maano na sila, matinanga-tanga lang, wala sila sang tiniran,
Amo na ang isa pagid kagin consider man para iyang maging kwalipikado ang isa ka empleyado sa sining ginatawag nga 7 days emergency leave. Kabay sa mga ka-action dira naton, may ara na kamo sang info ha angot sa sining ginapush pa man lang kabay nga mapasar ini siya kay bulig man ni sa mga empleyado kay ti ang Pilipinas given bala nga prone kita diri or mga nagakatabo nga mga natural nga kalamidad wala man naton ginapangayo galing kay ti nagakatabo gid bisan i-check mo pa ang mga record sa mga nagliligad nga tuig do kadamo gid sa mga natural nga kalamidad nga nagakatabo diri sa Pilipinas. That's why nga ti mo man ni ang nagpush sa aton nga mga mamalidha nga maghimo sang hagna agon nga mahatag man sang proteksyon mahatagan man sang proteksyon ang mga empleyado. Action Radio Philippine Standard Time 1:50 na kita sa akon nga pagbalik standby aton nga pagaistoryahan ang benepisyo nga mahatag man sang winter melon o kun sa aton diri balid. Okay? Ato na ni Dr. Pinoy. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapadap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na italagnan madasig pero sigurado
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Action Radio Philippine Standard Time, 1:58 na kita. Kag pabalik din sa aton programa, This is My Life. Okay, ato na pag-istoryahan sa sumong nga tinion, ang aton man nga FYI, ang health benefits kuno nga mahatag isang winter melon o kun balid. Okay, isubong kuno, it's summertime. Kung galing kayo makitaan natin, medyo magalumon pa. Kag kun ara ka sa mga open bara nga area, pau ang bagus-busang hangin pelte. Okay, madamo man sa aton syempre ang kanya-kanya yang nga diskarte. Isubong i-consider to na lang guro nga daw summer ang kainiton nga aton iya mabatsyagan sa aton nga lawas. Nga
Maka-try bala matiner ka lang sa isa ka area. Nga hindi maka-penetrate ang hangin. Tantawon ta kung hindi ka maginutan. Okay. So, sa subong, basta gani kung maginutan kita, di ba, hilig tagadi ang mga mabugnaw nga mga ilimnon. Kag nauso subong, familiar ka mo, milk tea. Kag kabalo ka mo nga may ara bala sang winter melon nga type of milk tea. Doon mo nang ginabakal ko mo. Alay. Okay. Ano bala ang mabulig kunong or mahatag nga benepisyo sa aton sa winter melon nga ginatawag? Unahon naton ang ining nami kuno sa aton iyang pananaw o sa aton nga mata. Kayang winter melon may ara ini siya or mataas ang levels ng vitamin B2 o kuno mo ning riboflavin, isa ka vitamin nga kinahanglan agud iya nga mapabilin nga klaro ang aton iya panulukan. Kung mapabilin kuno ang nagakaigo nga vitamin B2 sa aton iya nga lawas, malikawan naton ang nagkalain-lain nga mga eye disorders. Piling ko makaon ako ni damo. Okay, ang ikaduha, nagapabaskog sang resistensya. Kilalaman ko no ang winter melon bilang isa iya ka immune system booster. Nga kung sa diin kada serving sini, sigurado nga ang required nga konsumo sang vitamin C or sigurado na ang imodra iya kinahanglanon nga vitamin C sa lawas. Magluwas pa sa vitamin C nga ginatawag. Makabulig man ini para kuno nga malikawan ang mga free radicals. Bangod, may araman ini sang zinc nga isa ka vitamin nga amo iya ang nagapabaskog sang aton nga resistensya. Kung nakitaan nyo ng mga pasayod, zinc amo na nagapabaskog sa mga kasok-kasuan. Ang aton syempre mga ang aton nga immune system. Isa pagid sa digestion. Ang winter melon kuno isa man ka good source sa nga dietary fiber. Ay, di ba, may aragin man niya sa mga other mga prutas, like pinya, fiber, rich in fiber ina. Makabulig sa aton kung nagaproblema, kabalakon ka isa, constipation, feeling bloated, kadira po do ako, isa rin ko ni perme, cramping, hemorrhoids, kay iban pa nga sakit sa tiyan. Kung ka isa, ti importante man ini para sa aton, agad niya nga, kung nagaproblema, kabala hindi dali-dali iya matunawan, good ini para sa aton ang winter melon. Ang isa pa, natural nga pang detox. Sa traditional kuno nga mga bulong, ang winter melon ginagamit ini siya bilang diuretic nga kung sa diin makabulig agud iya ma-detoxify ang aton lawas. Sa pagpangihi, natural lang man nga mapagwa sa aton ilawas ang mga toxins, fats, asin, kag iban pa dira nga unnecessary liquids. Kay bay, mahilig kita mag-inom kape, soft drinks, and other pagid nga mga matamis nga mga ilimnon. So, manigali, makabulig man, amo man mahatag nga benepisyo sang winter melon para iya sa aton. Para kuno nga maka-perform sa maayo ang aton nga atay kag kidney. Di ba? Kawati ka na aksyon na Nelmar. Winter melon. Damo na tiguro sa inyo aksyon Nelmar ay balid. Damo na to sa inyo ay. Feeling ko damo na to. Nauya pa na sa di mo na ko guro pagdalaan. Char. Okay, ang last. Sa mga nagapa-slim, gusto magmagaan man bala, bulig man gali ang winter melon. Okay, since muna nang magluwas iya nga mataas, ini ang iya nga fiber, apang manubo lamang ang iya nga calorie. So, sa pagkonsumo sini, madasig ka iya nga makabatsyag sang pagkabusog. Kaya nga ang balid bala or ang winter melon nga ginatawag,
ang, di ba, kung pugaon mo na siya, damo gina siya tubig ya. Meaning, kung bisan lutuon mo na siya gani as utan, lutuon mo na siya, impon sa mga, ano pa dala, nga mga sahog-sahog nimo, ay, jutayon mo lang dapat ang tubig. So, kung kay ano pa, kay Anthony Jones Havilio Ceblano, mabaya jutayon, na kuno aksyonan ang tubig, kay man matubig pa na sa or masabaw pa na siya. Nan. So, amuna nga, kung magkaon ka ni gali, ay, muon mo siya as shake. Kay tungod damo siya sang unod nga fluid, makabulig siya sa imo para dasig ka mabusog. Kag malikawan ang mga between meals bala. Kaya muni kun kaisa mo, ako na isa ko nga isa ka tawo nga mahilig magkaon bala. Bago lang siya katapos kaon o panyaga niya abi, pagka mga alas 4 may pagkaon naman sa. So, pagka mga alas 5, may snacks pag sa another. Pagka alas 7, panyapon. Pagka mga alas 9, may panyapon paliwat. May kaon pag another. Muna akong kaisa, ang nagapadugang simo, yan nga para dako ka. Pero sa akon niya, doon giniguro epekto. Pag mag-amo-amo ko na, kaya wala, panglawason ginaguro. Okay. So, sige. Sa aton nga mga ka-action, amuyad to ang aton nga FYI. Ang ma-share lang jutay manani indayan para iya sa inyo sang mahatag man nga bulig or benepisyo iya sang winter melon o kundiri sa aton ti balid ining pangtawag naton. Alas 2:06 na kita. Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton mga ka-action. Kay sa sining nga tinion, ako naman niya paggabasahon ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Ang aton nga letter sender, isa ini siya ka babayi, isa man ka iloy, nga nagapatawag lamang sa kay Lilia. Kag ang sulat ni Lilia nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lamang ako kay Lilia, 38 years old. Ang problema ko, tita, bangod wala sang trabaho ang bana ko. Almost 12 years siya tita bilang sales manager, pero sang magpangbuhin sang tao, kalakip siya sa mga ginkakas. Ang natabo sa akon nga bana, tita, ginkaakig naman sa akon ginikanan. Dapat ko no, kaya magpangita sang trabaho ang akon nga bana. Nag-try man siya, tita, nga magpang-apply sa nagkalain-lain iya nga mga ahensya. Ugaling kay wala gid siya nakakita, tita we.
Nakahibalo man ako sa iya ginabatsyag nga kasubo sa karon. Nadugangan pa bangod iya sa mga palabtik balasang ginikanan ko man tita. Gusto na tani namon nga magseparar pero wala kami sang ikasarang. Ang ginhimo ko tita, gintulon ko na lamang ang akon nga pride kag nangabay sa akon ginikanan nga sa baylo nga pakalainon buligan na lamang nila ang akon bana. Apang ang masakit tita, bangod mas madamo pa nga mga pakalain ang nabaton ko. Tita we, ano bala ang pwede ko nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sa akong sulat. Ang tagpadala, Lilia. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:10 na kita. Kag amo yan to ang sulat man ni Lilia, o ni Manang Lilia sa diri sa program This Is My Life. At ang iya nga problema kay bisan siya na mismo ang nagpakanubo para lang iya nga mahaylo ang iya mga ginikanan. Galing kido ka sakit pa sang iya yung mga tinaga nga mga nabato. So nagapangayo sa sang advice ano bala ang pwede niya nga pagahimuon. So sa aton nga mga ka-aksyon, bukas na ang amon nga text hotline para sa inyo man nga mga ipadala nga mga advice. And syempre, pwede man ka mo makapadala diri sa amon via Facebook Live. Ito kadamo naman sa bungsing lantaw sa aton via Facebook Live, pwede ka mo kapadala sa inyo nga ma-advise sa kay letter sender naton nga si Lilia. Kag sa akon nga pagbalik, ina man nga akon nga pagabasahon, kag syempre dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma sa kay Manang Lilia, ang aton letter sender sa subong iya nga adlaw. Sa ito man dira mga kauturan, Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila,
Doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras.
At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon. Sa ito na dira mga kauturan, ang nagapangit. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70%. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:23 na kita. And this time, ato nang ipagabasahon ang mahatagman nga advice ni Tita Web para sa aton letter sender sa kay Lilia. Mayong hapon sa imo Lilia, ang problema nimo kayang imo bana wala na sang trabaho kag do hindi pa maayo ang pagtratar sa imo o kung sang imo ginikanan sa iya. Abi mo Lilia, kung kaisa,
Hindi taman mabasol ang imo ya ginikanan. Kay sa inyo edad, kag pag-asawahay, dapat wala na kamo nagasalig sa inyo ginikanan. Dapat magtingwa gid kamo sang imo bana nga makapangita kamo sang inyo iya kaugalingon nga palangabuhian. Nagaedad naman ang inyo iya ginikanan kag makapoy na ina sa ila nga sa ila kamo gihapon nagasalig. Siguro hindi tagid man sila mabasol kay suno sa imo 12 ka tuig nga o kung 12 ka tuig man nga ang imo bana ang nagatrabaho bilang sales manager. Natingala ako bangod sa sulod sa 12 ka tuig nga maayo ang iya trabaho, wala gid kamo ya nagtinguha nga makabalay sa inyo kaugalingon kag makaseparar sa inyo ginikanan. Ang inyo na lang dapat himuon amo ang pagtingwa gid nga makakita kamo sa trabaho o kon palangabuhian. Hindi na kamo dapat magsalig sa inyo ginikanan. Kadamo man subong sa nga pwede nga mapangitaan sang income basta mapisan ka lang kag hindi magpili sang ulubrahan. Sales manager sadto ang imo bana. So bisan paano nagapati ako nga may abilidad siya kag ikasarang nga makakita sang trabaho. Mabulubudlay lamang subong tungod pandemic pero hindi gid magdula sang paglaom. Tingwai nga makatindog kamo sa inyo kaugalingon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:26. Yes, amo yan to ang mahatagman nga advice ni Tita We para sa aton iya letter sender sa kay Lilia. Kag sa liwat Lilia, manang Lilia, salamat sa pagpadala man sing imo iya nga sulat, sa pagpaambit man sing imo iya nga istorya. Kag syempre sa mga ka-action naton, kung gusto man dira ninyo nga magpadala sa inyo yang sulat, pwede gid. Pwede ka mo makapadala sa akon or pwede man sa kay Tita Wilma ang akon yang Facebook account Ann Defensor. ANNDEFENSOR. Kay Tita Wilma naman niya, Wilma Antopina Sugaton. Yan. Kaya kung na-search mo ko, makitaan nyo na mutual friends kami ni Tita We. Pwede gid ka mo dira. It's either lang sa nga duwa, pwede nyo na mapadalaan sa nga mensahe. Basta, sa inyo nga sulat, basta pakilala lang. Okay? Okay, i-cater gid ina namon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:27. And this time, ato na iya nga pag-istoryahan ang part 1 sang aton iya nga horoscope of the day. Aton nga kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Miyerkules, Marso 10, tuig 2021. Unahon nato na mga Pisces. Pebrero 19, tubtob Marso 20. Ang imo kuno focus, amo iya ang manifest sa resulta sang tanan nga mga ulubrahon Pisces. Hindi imposible ang handom sa kabuhi kung hindi ka man iya maguntat sa pagpaninguha. Muna ang bulig sa aton kung kita iya ang magtingwa sa aton man kaugalingon. Okay man ina nga may nagasuporta sa imo pero ikaw mismo ang dapat mangamot para iya nga malabot nimo ang imo nga handom. Sa mga Pisces, lucky numbers 26, 31, 59, 13, and 32. Mango orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Sa mga Aries bala, ang meditation isa ini ka pamaagi parang
ma-achieve mo ang kalmado. Kalmadong pamatsyag. May kinahanglan ka man nga pag-desisyonan. Importante man gituod. Kapin pag ang isa ka tawo sa mga Aries. Kung may ara ka mo sa mga desisyonan nga mga bagay-bagay, dapat kalma ang imo pensar. Agud nga mapensaran mo kung ano ang mga bagay nga himuon nimo. Kag kung ano ang mga bagay nga ipaiway nimo. Kay kung wala gani, nagagamo ang imo nga pensa, kag may kinahanglan ka nga desisyonan, tendency sina nagaresulta sa negatibo. Notice nyo man na? Sige. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 59, 43, and 11. Shocking pink is your lucky color. Kag sa mga Taurus naman, Abril 20, tubtob Mayo 20. Sa mga Taurus, importante dira ha, maghatag ka man sa participation nimo sa event para yang magpadayon kuno ang mga kaayuhan nga nagaabot sa imo yang kabuhi. Likawan lamang ang maging emosyonal. Kay importante Taurus, ibalik ko di danay ang inabalang maghatag ka man participation nimo kay tikon ka isa kun ang isa kuno ka tawo nga nagahulat na lamang sa kabuganaan, nagahulat na lamang sa ihatag sa iya tendency di do wala lang Japon no? Nagtanga ka lang da tapos hulat ka lang nga imo. Lain gidya kun ikaw mismo ang nagtinguha man. Kag ang isa pati kun likawan nimo nga mangiisay ka emotional, mga bagay-bagay ang imo iya nga pamensar positibo. Okay lang man nga makahipi. Okay lang na siya as long as ang imo iya nga paglantaw positive sa gihapon. Okay, sa mga Taurus, lucky numbers 43, 56, 29, 11, and 33. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Sa mga Gemini, dira bala nga mahilig bisyo, untati na danay. Ay, hindi lang ganit danay, untati na ina. Okay na magapabor man sa imo iya kaugalingon. Hindi na magpakatiga, bangod syempre, kayong lawas mo manada ang magbutang sa alang-alang. Pili ka. Mayo nga lawas o kung temprano mag-goodbye. Yan. Na mo. Duwa na lang pilian mo. Pag-ara man sa mo ang desisyon. Okay. Sa mga Gemini, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 55. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Importante bala Cancer ang harmonia sa sulod sang balay. Gani, kung pwede pa lang, tinguwai nga ang tanan iya or ang mga members ng pamilya, hindi dira wala pala sa may matabo nga di paghangpanan. Kag dapat syempre, kung ano ang obligasyon sang isa, ululigan, kung tapos na sa isa pagid ka ulobrahon. Wala bala sang ginatawag nga nagaisip kamo niya sa isang inyo man nga trabaho kay parang matawhay ang tanan. Kag di ka nami, di ba? Kay kung nagabuligay gani ka mo, dasig man matapos ang inyo yan nga trabaho. Okay, sa mga Cancer, lucky numbers 23, 46, 39, 52, and 13. Lavender is your lucky color.
Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Uy, enjoy ka sa expansion sa imo desired business. Ay, sana all my business. Nagasaka man subong ang income ni mo iya, Leo. Basta hindi lang pag-intrahan sa bisyo. Ay, kung nang isa kuno ka negosyo, intrahan mo da tuod, maluho ka man abi. Bago pa lang nagaganar-ganar, di pa gasto ka man. Di goodbye, goodbye sa mga kunta ni amat-amat ng ginansya manimo sa imo iya nga negosyo. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 43, 36, 59, 11, and 22. Carrot orange is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:35 na kita. Sa akon nga pagbalik standby sa aton nga mga ka-action, ay aton nga pagasugpunan pa ang aton nga horoscope of the day. Apang antes. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zental. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, tasig-dasigon ko lang Ingagaw sinday andanay. Okay, sa kay Sir Alex Fuentes, kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Sa kay Ma'am Ann Bella, thank you so much, Gid. Kay Rinaldo Reparo, mayong hapon man. Diego Mambo, nga nagapag-greet border personal sang Sipalay City sa Cartagena border ga mantener. Doon nagligad pa manin ako nabasa. Okay, salamat, Gid. Kay Ma'am Carol Montoya, nga naga-monitor This Is My Life. Lipay, Gid ko mag-monitor sang Action Radio. Thank you so much, Gid, Ma'am Carol, dira sa Quezon City. Pero taga diri na di siya sa Negros. Kay Ma'am Ann Bella, good afternoon. Indayan, have a blessed and happy Wednesday. Keep safe, everyone. God bless. Angela Liarte Gayundato, good afternoon. Watching live from Banga Tutong Barangay, Felisa. Thank you so much, Ma'am Angela. Kay Amor Malayang, mayong hapon. Kay Jazzy Nunez, mayong hapon. Greetings from Pontevedra. God bless and more power. Tamyaw lang kay Tatay Torco, nga nagapamati isubong. Madamo gin nga salamat. Sige, score yon ako ya. Good afternoon. Watching live Barangay Villamonte, Bacolod City. Tamyaw Erlinda Imperial. Okay, Sir Alex Montesa sa liwat. Good afternoon. Kay Godi Torta de la Peña Barbecue. Good afternoon. Kaupod sa gihapon si Lola Turing sa programa. We love you. God bless. Salamat. Kay Ma'am Virgie Olpinda. Uy, wala ko nabasahan ng imong ano kang ginamam ha. But anyway, thank you, good Ang balid ko no, amuni ang ilang nga ginagisa. Una, minatod gisahon, ma'am, ang balid. Basta ka sa uma. Sarap. From Celine Holmes. Keep safe. Salamat, kid Ma'am Virgie Olpinda. Kay advance happy birthday ko no kay Tita Abonini, niyo di Torta de la Peña. Okay. Sa kay Elmer Itones Regalado, mayong hapon, ginatamyaw ko gali dira sa Rizal, Barangay Rizal, Silay City. Kay Tiyay Endring Lanos niya, kag kay Tiyay Nelly Itones. Sige. Kay Ma'am Yvonne Butcher, Ma'am Yvonne, thank you so much sa star. Dan sharing naman siya kuno Sa kay Guillermo Clarito, Tatay Guillermo Clarito, mayong hapon, nag-upod dira sa may Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. O sige. Grace, naman, Trinidad Grace Lentuahas, Lentejas. Kag sa pamilya Mugar, Rojo, Clarito, Katiga, Serapio, Saludares, Estrelianas, Prado, Estrevillo, Malipayon, nga nag-upod sa imo. Sige. Salamat!
Kay Ma'am Maria Luz Geraldo Macunat, thank you so much and stay safe man. Kay Christopher Redfield, mayong hapon. Kay Vivian Pondalas Gumban, mayong hapon man. Nag-message gina si Ma'am Virgie, wala ko na nabasahan. But anyway, salamat gid sa imo yang nahatag nga advice Ma'am Virgie Alpinda. Sir Eddie Lawos, taga-monitor dira sa Cane Town, Victoria, supod sa iya nga mother, kay Nanay Isabel. Kay Ma'am Christine Minyas sa Villalobos, dira sa Pandanon, DSB. Salamat gid. Kay Josie Ardo Olima, naga-monitor man sa Rojas City. Sa mga members ng Energy Fans Club, sila dira nga President kay Dennis Tibor Roma, sila man Vice President kay Regentan Villalon, sa kay Secretary nila Anthony Jones sa Villa Ceblano, Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, Ma'am Rose Guevara, sino pa gid? Miss Athea Kim Eriman, si Sir Michael Sison, sino pa? Karon sa gabi, pangnawagon to naman kamuliwat. But anyway, thank you so much, Gid, sa inyo yang monitor. Si Sir Anthony Hadilio Garin. Salamat, Gid. Sige, thank you so much, man. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:42. Hindi natin pagkalimtan ang para naman sa complete management sa
birthday sa Mother Earth ni Inday Dorel. Happy birthday kay Tajin. Kay Tajin Gacho Cabato. Dira sa Carabalan, Himamaylan City. Aladakpan ka na, Tajin. May masulong, gida karon simo. And anyway, sa liwat, happy birthday dira sa imo, Tajin. God bless and more nga ikaayong lawas lang. Okay? Sige. So this time, ato na ipagasugpunan sa liwat ang mga nabilin pa nato na nga horoscope. Diri kita sa mga Virgo. Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mangin masadya. Dapat mangin masadya ka Virgo sa proseso sa pagsulod sa panibag-o nga chapter sing imo iya kabuhi. Nagalalapaw sa karon imo ang imo iya nga kalipat. Okay, manami gid man na, diba? Sa mga Virgo bala, kung ang tawo kuno iya handa mag-atubang for another chapter sa ila kabuhi. Kanami naman bala ka smooth lang. Kag wala mo lang na notice, ara ka na sa tunga-tunga. Sige. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 26, 13, 33. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 23, tubtob Oktobre 23, ma-feel nimo ang momentum sa process ng ginatawag meditation. Happiness kag energies ang manifestation sini. Sa mga Libra dira, importante kuno ang meditation. Anong mabulig sina sa ato? Syempre, kung nag-meditate ang isa ka tawo, makalma dira ang imong nga pensa. Magkapamensar ka sa mga bagay-bagay nga makabulig sa imo agud iya nga mapahagan-hagan man ang mga nagapalibog sa imo nga pensar. Okay? Sa mga Libra, lucky numbers 33, 46, 59, 12, 22. Raspberry red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Hoy, mas sobra pa kuno sa imo iya ginahandom ang nagkapain para sa imo Scorpio. Matuman ang madugay mo na nga handom. Hoy, handom ina. But anyway, sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 33. Neon green is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Hindi da kinahanglan nga do ikaw na lang ang tanan-tanan. Ikaw na lang ang manalo sang tanan-tanan Sagittarius. Siguraduha man ang imo o ang para sa imo. Hindi pagbaliwalaa ang imo ikaayong lawas. Okay man inatuon nga magbulig ka, ginasili nga okay gina siya. Pero kung nakataya dira ang imo ikayong lawas, lain na iya nga istorya. Okay? Munang okay. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 46, 39, 51, and 50. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Ang meditation Capricorn, magabulig, manginalagyan para iya nga magbakod kag maghatag sang kumpiyansa sa imo kag magpakalma man sa imo iya nga kaisipan. Sa mga Capricorn, kung may ara ka dira mga pending nga mga utang, subong kuno ang panahon nga makaligwa ka na. Kay ma-free ka na sa mga kautangan. Sige.
Sige, sa mga Capricorn, lucky numbers sa 53, 46, 39, 12, and 22. Ivory white is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Ang happiness bala nga ginatawag Aquarius. Amo ni ang nagapabulig sa imo. Agud iyang makit-an mo. No? Kag maka-focus ka man sa imo iyang kabuhi. Kag siyempre kung malipayon ka, madamo kaya sa mga bagay-bagay, mga positive nga mga bagay nga mapamensar para naman iya sa imo nga kaugalingon. Sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 53. Turmeric yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Kag amo yadto ang aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong nga adlaw sang Miyerkules, Marso 10, tuig 2021. Si Ma'am Tina Noble Villa, indayan good PM pakigreet lang mga upod ko sa RTN General Service, especially sa kay Tita Minda. Sige, salamat gid kay si Sir Alex Montes. Maraming alam. Thank you, gid. By the way, naglabay diri si Sir Red Salgado. Belated na gali. Belated happy birthday kay Sir Red Salgado. Pero gin-greet ko gid ni siya. Idol ko ni nga daan. Okay, standby sa aton mga ka-action. Hope din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Para anay sa aton nga Bible verse, gikan sa Romans chapter 8, verse 3 to 4. For what the law was powerless to do, in that it was weakened by the sinful nature, God did by sending His own Son in the likeness of sinful man to be a sin offering. And so, He condemned sin in sinful man, in order that the righteous requirements of the law might be fully met in us, who do not live according to the sinful nature, but according to the Spirit. Kag sa sininga tinion up din naman ako ninyo para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Sige, sa aton mga ka-aksyon, salamat gid sa pag-upod sa Miyerkules nga edisyon sa programa This Is My Life. Kag sa mga nag-monitor man sa amon via Facebook Live kag tag sa dira nila ka Transistor Radio. Thank you so much gid sa pag-upod sa akon sa subong iya nga hapon. Kag sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Naman si Inday Ann nga nagapasalamat. Halong kita always and God bless. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,